Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories sa buong adlaw, Lunes, October 7, 2024. Mga mapapili sa pagkakongresista, nag-file sa COC sa weekend. Kontrobersyal nga vault sa Sagay City, nabuksan kag, wala sa unod nga kwarta. May bagyo sa buwasang PAR kag LPA naman sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Pagtuyo nga pagkawat sa vet clinic sa Barangay Estefania sa Bacolod City nakuhaan sa CCTV video. Kag sa good vibes, power generator nga ginakargahan sang labhang kag paya ginimo nga mobile para magamit kung may kalamidad. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may ara karon sang bagyo sa guwasang Philippine Area of Responsibility samtang may isa naman kay LPA sa sulod sang PAR. Ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang yara sa West Philippine Sea kag malapit lang ini sa Coron, Palawan. Sulod sa pag-asa, gamay lang ang tsansa nga mangin isa ini ka bagyo. Ang LPA naman o kung ang LPA ang yara na upod sa Intertropical Convergence Zone o kung ITZZ. Ang bagyo naman ang yara sa guwasang PAR kag isa na ka-tropical depression. Sunod sa pag-asa, gamay naman ang tsansa nga magsulod ini sa PAR kag nagapasaka ang iya sini nga direksyon. Sa number 9, Bacolod City Mayor Abdi Benitez mag-aanunsyo sang lineup sang Asenso Bacolod sa buwasman nga adlaw. Antes pa mag-file sang Certificate of Candidacy ang katapos ang Asenso Bacolod, iga-anunsyo ni Mayor Abdi Benitez ang iyang mga desisyon kag lineup sang political group sa 2025 elections. Ginpahayag ni Barangay Singkang Airport punong Barangay Cesar Distrito nga halos kumpleto na ang lineup, magluwas na lang sa nabilin nga slot sa pagkakonsihan. Namlag pa, ginalify sang alkalde ang resulta sang botohay para kuntanin sa duha ka mga dugang nga kandidato sa pagkakonsihal sa idalom sang Team Asenso. Luyag sang alkalde nga mapili ang dugang nga kandidato nga may winnability kag competent. Ang grupo ang natala na magtampong sa isa ka misa sa San Sebastian Cathedral las 8 sang aga. Matapos ang grupo ang natala naman nga magtampong sa isa ka misa sa San Sebastian Cathedral las 8 sang aga. Magatipon sila sa Bacolod Public Plaza upod sa mga supporters antes mag-file sang COC sa Comelec, Bacolod. Sa number 8, duha ka mga kandidato nga suportado sa mga progresibo nga grupo kag transport group sa Bacolod City nag-file sang COC kay inasang aga. May report si Nico Delfin. Naghugpong ang katapos ang transport organization upod sa katapos sa mga progresibo nga grupo sa idalom sang Makabayan Block agud updan sanday anay diwa party list Representative Pete Pico kag Kinetco President Lilian Simbrano sa pag-file sa ila Certificate of Candidacy sa Comelec Bacolod sinila nga hapon. Ginpahayag ni Simbrano nga magapapili sila sa pagkakonsihal agud tagaan sang opsyon ang mga kubos ilabi na ang katapos ang transport sector nga apektado sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Transport Modernization Program. Ang Makabayan Block nagasuporta sa akon nga nagrepresent man sa nagkalain nga sektor like sa simbahan, sa aton nga mangingisda, workers, urban poor, estudyante, mga professionals. So hopefully sining time mapamatian man ang boses sa mga pigado kag sa transport sector. Can you confirm nga maupod ka kayo by self-signet? So far wala pa man kita sang commitment. Pero you are open nga Yes, open to nga mag-upod sa mga kandidato nga makadanaman sa amon nga tingog sa mga pigado nga sektor. Kasubong nanday Pico kag Sembrano. Ang mapamatukan ng PUV Modernization Program ang kabahin sang luyag tagaan atensyon sang kolumnista nga si Ed Gulmatico siya pag-file sang COC sa pagkakongresista sang Bacolod. As much as possible, we will eliminate money politics. Nga ang damo lang yung kwarta, magarano na mo lang yung makakandidato. If ever, halimbawa matagaan ko yung oportunidad nga isa sa i-drive. The elimination of jeopardization. Okay. Dulamon gina.
Si Gulmatico ang ikatatlong aspirant sa congressional election sa Bacolod. As of press time, may 12 na ka mga nakafile sang COC sa pagkakonsihal. Samtang wala pa sa nakafile sang COC sa mayoralty kag vice mayoralty race. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 7, tuyo nga pagkawat sa isa ka vet clinic sa Barangay Estefania sa Bacolod City, nakuhaan sa CCTV video. Nakuhaan sang CCTV camera ang isa ka vet clinic sa likod ng supermarket sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Ang tuyo nga pagsulod sang mga ginapatihan kawatan. Huwebes ang gabi, makita nga nagparking ang nagpondo o kanang pagpondo sa tricycle sa kilid sang parking lot nga vet clinic. May ginkuot ang driver sa may sidecar kag dugay-dugay nagrekta na sa may roll-up door sa clinic. Nakamask ang driver kag nagbalik pa sa tricycle kag may ginkuha na naman. Pagbalik niya, ginupod niya ng iya pasahero kag gintagaan pa niya sang instructions. Sang ulihi, naglakat na lang sila sang madiparahan nga may grills pagid ang clinic. Wala may nakuha ang mga suspect pero ginguba nila ang kandado kag ang roll-up door. Nagalaw man tag-iya nga makilala ang duha sa video antes pa man makapanghalit sa iban pagid nga mga establisimento. Sa number 6, Special Investigation Task Group ang gintukod sang PNP para usisaon ang natabo nga pagkasapo sa bangkay sang isa ka driver kag sang iya pahinante. Isa ka Special Investigation Task Group ang gitukod sa Negros Occidental Police Provincial Office ang sa karon nagatutok sa kaso sa pagkapatay sa duha tanan ka mga persona sa Talisay kag La Carlota City sa nagligad nga semana. Sunod sa kay Police Colonel Reynero de Chavez, ang Provincial Director sa NOCPO, nagapadayon ng backtracking kag pagtipon sa ebidensya sa krimen kag mayara na sila sa mga persons of interest. Nagagwa man sa investigasyon sa PNP nga 70,000 nga cash ang nakuha sa mga suspect. Kag may ara man sang cheque nga nakuha kag mga duha ka mga cheque nga may dalagko nga balor apang ini ang nabalik sa kompanya. Sa Huwebes, nasapuan sa sulod sang truck ang driver nga si Armas Sepocodo sa La Carlota City kag may nakita sa tupad niya nga sachet sang shabu samtang ang pahinante sini nga gikilala kay Marjon Bandala ang nasapuan sa Talisay City. Pareho nga may igo sang bala ang duha. Gikan sa bodega sa Barangay Villamonte sa Bacolod City, nasapuan ang antes sila masapuan nga patay. Padulong sila kuntani sa Manila kag magkuha sang construction materials. Sa number 5, probinsya sa Negros Oriental ang malakip sa watch list sang COMELEC. Inisinod sa kay COMELEC Negros Island Region Director Lionel Marco Castellano nga nagbisita Lunes ang aga sa COMELEC Negros Occidental. Patag ni Castellano, yara ang Negros Oriental sa watch list ang tinalikdan nga barangay kag SK elections gani base sa guidelines pagpabilin ini sa watch list. Tigayon nga naka-file sang iya nga COC sa pagkagobernador si Pride Henry Teves. Sunod sa kay Castellano, ginapaabot ang intense political rivalry sa bilog ng Negros Oriental. Magluwas kay Teves, nag-file man sa COC sa pagkagobernador si Stephen Tubalia, kay isa ka retired Navy officer. Si Teves, ang gitproklama nga winners ng 2022 na gubernatorial race pero ini ang nabaliskad sang ulihi sa desisyon sang COMELEC. Tigayon nga naka-assume si Governor Ruel Digamo. Ginpatay si Digamo sa March 4, 2023. Kagang gikakas naman nga congressman nga si Congressman Arnulfo Teves Jr. nga utod ni Pride Henry ang ginatulong nga mastermind. Samtang ginahaylo naman ni Castellano ang tatlo ka mga gobernador sa probinsya nga magduso sa isa ka NIR Regional Joint Security Control Center para sa 2025 nga piniliay. Nagalao man siya nga may iga-appoint nga NIR Police Regional Director para agud to ma-activate ang RJSCC. Barangay election, the whole province was put COMELEC control. Kung base sa guidelines natin, magiging watch list na yung buong province because there's a history of being placed under COMELEC control. At ang purpose lang naman yung mga classification na ganun is para sa paggawa namin ng security plan. Malalaman namin kung saan tututok yung mga forces, saan mag-augment. No? So, basically, ang masasabi ko lang is maging intense yung political rivalry
province-wide. Sa number 4, 10% nga saka sa emergency cost of living allowance sa Ikola para sa 6,000 ka mga teachers sa Bacolod City ang ginaduso sa karon sa konseho. Sa pagtililipon sa mga public school teachers sa pagdumdum sa World Teachers Day, ginanunsyo ni Mayor Aldi Benitez ang dugang nga increase sa ila sinigin baton nga Ikola. Kinasiling sa alkalde nga hindi malipod nga masami ang mga manunudlo pa ang nagaamot-amot para sa improvement sa ilang mga classroom. Gani kinaduso iya nga madugangan ang ilang tig 2,000 pesos nga ginabaton nga Ikola sa kapin 6,000 ka mga public school teachers sa Bacolod City. Kabahin ini sa rekomendasyon sa Committee on Education nga ginapamunuan ni Councilor A. Victor Espino sa konseho. Nalakip sa ginalauman sa alkalde nga matigayon sa marason nga tuig ang pag-install sang libre nga Wi-Fi sa mga eskwelahan. Dugang diri ang pagtarana sa mga smart TV sa mga burutuan. Agud na pasanyog pa ang mga programa sa syudad sa edukasyon. Sa number 3, wala sang unod ang kontrobersyal nga vault sa Treasurer's Office sa Sagay City sang ginbuksan ini sang Biyernes nga adlaw. Suno sa kay City Administrator Attorney Ryan Bunghanoy, ginmando ni Sagay Mayor Narciso Narwin Havelosa Jr. ang pagbukas sang vault. Ini ang ginsaksihan mismo sang alkalde, City Legal Officer sang Sagay, mismo ang City Treasurer nga si Juvie Pinunggan, kag tiglawas ang Commission on Audit. Suno sa kay Bunghanoy, antes pa man ginbuksan ang vault, ginhatagan na si Pinunggan sang 30 dias sang COA para mag-liquidate sang 22 milyones pesos nga health emergency allowance kung saan inalakip diri ang 7.3 million pesos nga ginareklamo wala ma-release sa mga frontliners. Ginreklamo sa Pinunggan sa mga doktor kag nurse angot diri rason nga nagpatigayon sa pagpangusisa. Natungod nga ang treasurer sa idalom sang Bureau of Local Government Finance, yara sa natungdan nga ahensya ang pag-usisa bahin sa kaso administratibo kag yara sa kuwa ang kriminal nga aspeto kung mapaslawan ini sa pag-liquidate sa bilog nga 22 million pesos. Wala unod, but prior sang opening may demand letter na nga ginpa receive ang COA for her to liquidate the total amount of 22 million because out of the 22 amount ng 7.3. So she's given 30 days to liquidate so that ano yung cash count na dinahambal. Sa number 2, hindi magdubo sa 31 tanan ka mga nag-file sang COC sa pagkaalkalde sa Negros Occidental sa nagligad nga 7 ka adlaw. Team Asenso Silay sa pagpanguna ni Anay Mayor Mark Goles ay nag-file sa ilang Certificate of Candidacy Lunes sang aga. Upod ni Goles nga nag-file sang iya COC bilang alkalde sang Banwa, si Councilor Ryan Gabuwa nga nag-file sang COC bilang BC Alkalde. Sila ang ginbayaw ni Mayor Javi Benitez. Upod man sa ilang pag-file, ang bilog nila nga slate. Sa weekend, tigayon naman nga naka-file para sa iyang re-election bid si Escalante Mayor Melesio Yap. Nag-file man para sa iyang re-election si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Kagupod niya man bilang BC Alkalde ang iya hinablos nga si Councilor Vincent Escalante. Sa Sagay City, balik pagka-alkalde si Vice Mayor Leo Rafael Cueva. Kag nag-file man sang COC para sa pagka-BC Alkalde si Mayor Narciso Havelosa Jr. Sa Moises Padilla, nag-file sa iya COC sa iya re-election bid si Mayor Elia Celestino Garcia Yulo upod iya bilang Vice Mayor. Ang iya nga bana nga si Felix Matias Yulo III bilang Vice Mayor. Nag-file man bilang alkalde sa Kabangkalan City si Anay Mayor Isidro Zayco upod si Vice Mayor Miguel Mig Zayco. Balik alkalde naman si Councilor Richard Hauhoko sang Tuboso ka nag-file sang COC sang Biyernes nga adlaw. Nag-file man si Jury Nabaha sang COC bilang alkalde naman sang Banwa sang Kawayan. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sa weekend, nagdagsa ang mga nag-file sang COC sa pagkakongresista may mapa-re-elect may nagabalik sa pwesto. Yaring report ni Barbara Mijares. Upod ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa iyang pag-file sa iyang Certificate of Candidacy bilang kongresista sa 4th District sa Domingo, ang iya asawa, incumbent Congresswoman Juliet Marie Ferrer, mga kabataan kag supporters. Suno sa BC Gobernador, magabalik siya sa 4 distrito sa pagpadayon sang ila nga mga nasugdan.
only bilang isa ka lawmaker, pero pati pagit ang facilitate na matagaan sa importansya ng proyekto coming from national at district. Also ina pagapatayuno naton kag ang full support sa akon pamilya sa mga mayors nga ari diri, mga barangay captain, mga councilors, kag labi na gid ang nagapalangga dira sa akon sa taga 4 distrito, hindi ko na sila mataligdan. Ang eleksyon majority. Ang majority amo ang makapapungko sa imo, amo ang mapakadaog sa imo. Ginbayaw ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang kamot ni Ferrer. Nag-file naman sa Sabado sa iya nga COC ang challenger ni Ferrer nga si Anay Human Settlements and Urban Development ASEC, Lea Delfinado, nga nagapapili sa idalom sang Nationalist People's Coalition. Suno kay Delfinado, dako nga bulig sa iya nga eksperyensya sa gobyerno, labi na ang iya pagpangalagad bilang Regional Director sang DPWH sa 36 katuig. Nagpapili siya bangod nakabaton siya sa panawagan nga magbulig. Nabatian ko nga may panawagan ako. In short, may calling ako halin sa Ginoo para magbulig sa tao. So, nag-decide ako na to run kay sa 37 years ko sa national government. Sa akong eksperyensya, kabalo ako nga may kapasidad ako to bring progress, or development, mga programa nga wala malabot sang kagmaagom sa mga pumuluyo sa 4 district. Nag-file man sang COC bilang board member sa 4th District ang anak ni Delfinado nga si Leo Carlo Delfinado, nga isa man ka engineer. Ginkalipay ni Victoria City Mayor Javi Benitez ang pagsugalaw sa iya sa mga supporters nga nagtipon upod sa mga provincial officials sa iya pag-file sang COC bilang congressman sa 3rd District. Nagpasarig siya nga matagaan prioridad sa Kongreso ang pagpasanyog sang programa sa edukasyon, climate resiliency kag mga layi nga makahatag benepisyo sa mga kubos. Excited gid padiyunan naton ang legacy sang Benitez, Tatak Benitez, kag isa ka quote na gusto ko ihambal hambal ni Ramon Magsaysay, former president sang atong Republika ng Pilipinas. Those who have less in life should have more in law. And that is what equity that we will push for in the legislative position and for the national issues at hand. Kaupod sa alkalde ang iya nga iloy nga si Nicky Lopez Benitez kag mga incumbent city officials sang Victorias. Nag-file man sang iya nga COC para sa iya nga re-election si board member Andrew Montelibano kag si Councilor Rolin Albert Meliton sa pagka-board member sa 3rd District. Samtang balik man sa 1st District si Anay Congressman Jules Ledesma nga nag-file sang iya nga COC sang Domingo. Structural reform sa EPIRA ang luyag niya matutukan sa iya nga pagbalik sa Kongreso. I want to concentrate on the structural reform laws, the EPIRA, and I think amendments to the General Banking Act. Those are my babies, so I'm going to concentrate. And our airport. Hopefully, I'll get that now. That's it. Your message to people of 1st District? They know naman I'm taking care of them. I always have. In fact, I was so touched that a lot of the feedback was, sir, we're so happy you're coming back. I didn't expect that. Nag-file man sang Domingo sa pagka-board member sa 1st District si re-electionist Araceli Somoza kag board member Marcelin de la Cruz. Sang Sabado nag-file sang iya COC si re-electionist 2nd District Congressman Alfredo Marañon III. Tutukan niya sa gihapon ang mga programa nga nasugdan sa patag sa edukasyon, agriculture, environment kag para sa women's sector. Bill kita nga na paminsan ng inog-file for the next Congress na especially for agriculture. Hindi na kamakinga for this year. Nagupod man file COC bilang board member sanday re-electionist Pal Guanzon kag Councilor Arthur Christopher Marañon nga utod sang kongresista. Samtang sini nga Lunes nag-file man sa nga COC si re-electionist board member Rita Gatuslao sang 5th District para sa iya nga 3rd term. Para sa Digicast Negros, Barbara Mijares. Kag sa good vibes, power generator nga ginakargahan sa labahang para makaproduce ang kuryente ginhimo nga mobile para madala sa mga komunidad in kaso maigo sang kalamidad.
Yaring report. May mga nagapang grinder, may nagapang welding, ini pinaagi sa labahang ukon paya. Sarang mapadalagan ng ini nga gasifier nga amo naman ang makapaandar sang biomass nga heavy duty power generator kag makaproduce sang kuryente. Ini ang in-develop sang inventor nga si Joel Catalbas sang Bago City. Halin sa improvised nga gasifier sa iya nga garahe, amo na sa ini karon ang itsura. Halin sa labhang sang una, subong pati paya kag wood chips, pwede na makarga diri. Sunod sa kay Joel, ini ang improvised niya nga version sa iya nga imbensyon. Na-design kita sa biomass, na na-design kita nga ang iya nga fuel halin sa biomass or sa mga organic material like mga kaisal, wood chip, even dahon pwede, coconut shell. Pwede, may karga sa iya. Ini pinaagi man sa bulig ni Ramon Uy Sr., ang founder sang RU Foundry and Machine Shop Corporation. Sunod sa kay Uy, napangitaan pagid nila sa pamaagi nga mangin mobile ini. Sa panahon abi sa karon, wala kag tuo ang mga bagyo nga nagasulod sa Pilipinas. Kag basta may bagyo, masami. Nagaresulta ini sa pagkadula sang power supply. Gani nakahanda na ang ini nga power generator nga dalon sa mga lugar nga madulaan sang power supply. May kalamiti sa Sukalay, dalawang dito sa pandaron niya, parang mga water station mga pandar. Mga basic na mga bagay mga pandar niya. Oo. Kag ariya galing ikarga ni ano kailan nang ikarga sa iya? Euro lang. Oo. Trailer siya. Coconut shell pwede man. Ano ba coconut shell? Ang paya? Kaya, Pwede mo ikarga sa iya? hindi pwede karga. Ikarga mo siya, mapadalagan mo rin siya. Karga niya. Ah. Almost any biodegradable eh. But at the present time, ang nausara mo coconut as pala degradable. Coconut shell degradable. Pwede niya. Ang mataas nga presyo sang kuryente sa doon nagduso sa kay Joel nga ma-develop ini. Subong, luyag niya nga mapuslan ini sa mga komunidad ilabi na sa mga mangunguma nga hindi malabot sang power supply. Sarang ini magamit sa pagpaandar sa galingan sang humay kun adlaw. Pwede mangin dryer, kag kun gabi, sarang ini makahatag sang supply sang kuryente sa komunidad. Ano siya, maka-livelihood sila kay mga butata to mini processing plant. Oo. Maka-ubras lang mga like maka-buta ko sila refrigerator or cooling storage Oo. para mag-harvest lang sa nila ng mga produkto na store nila. Oo. Sa aga, pwede na sa ka-drive na rice mill, semi-kuno rice mill, mga gabi na kuryente sa tayo. May mga byproduct pa ini nga carbonized rice hull nga pwede mahimo fertilizer kag rice hull vinegar nga sarang naman magamit bilang insecticide. Shout out anay sa aton nga mga live viewers, si Lindel Sunyo nagasiling nga mayong hapon Negros, si Gerald Liagono Estardo mayong hapon Digicast Negros 10 watching from Riyadh, the Kingdom of Saudi Arabia. Si Vincent Herbolario, good morning Choy Roming, o good PM Choy Roming, Kalokalo Kunaga, Digicast Negros. Gloria Bantigue, good PM Digicast Negros from Pulupandan, Halandoni Marcelo. Maying hapon Digicast Negros, si RH Tata, good afternoon Negros Island Region. Ray Tuhaw, Tinyosan, maying hapon Digicast Negros. Erwin Natura, mayong gabi Digicast Negros. Si Lourdes Pico, maying hapon Digicast Negros 10. Si John Randolph O. Rubin, maying hapon Digicast Negros. Kag amoy adtong top 10 stories of the day. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.